Mga kapuso, suspect naman sa pagpangtiro sa isang customer sa KTV bar sa Pavia, Iloilo nagsungka na sa kapulisan. Nakatutok, Zen Kilantang Sasa. Yara na sa kustodiya sang kapulisan si alias Kitboy nga suspect sa pagpangtiro sa KTV bar sa Ungka 2 Pavia kahapon sang kaagahon matapos nga inyang nagsungka. Ang suspect ang anay barangay tanod sang barangay Takasharo, kag residente man sa amo nga barangay. Madumduman nga may komosyon nga nagluntad sa tunga sang suspect kag biktima nga si alias Junjun. Gindala sa ospital ang biktima matapos gintiro sang suspect apang gindeklarar nga dead on arrival. Nakuhaan pa sang CCTV video ang nagluntad nga kinagamo. Ginahanda na sang Pavia Police ang kaso nga igapasaka sa suspect. Ang nagtiro, may 5 na-involved sa tinapungulay. So, all others ni except sa kaikwan niya magpapatubag sa kasong murder or homicide, ang 5, they will be facing sang tanaw natin, ma'am, serious physical injury, attempted, attempted homicide or murder. Bangod sang komosyon kag pagpangluthang plano subong sa barangay kapitana sa Ungka 2 nga mas istriktuhon pa ang pagbantay sa mga establishmento. Magalibot ang mga barangay tanod sa pagsaway sa mga tagdumalahan sa mga ilimnan bangod tubtub 10 PM lang sila mahimo mag-operate. Ang akon ginaparubing ko na ang akon tanod sa diri sa barangay nga hindi sila pwede ka makita nila nga may gainom sa kilid karsada, hindi kit pwede tagasta lang alas 10 ang ginahatag. Upoy kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.